Bahagi yan ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles sa harap na rin ng sitwasyon ukol dito sa artificial sugar shortage na ito, Bombo Gerald. At may kakapasok lamang na impormasyon dito sa Palasyo Malacanang dahil may mga ginawa na ng karampatang aksyon ang ilang opisyal ng Bureau of Customs at yan ay kasunod ng direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos para sa naturang hakbang. Yan ay sa paglilinis doon sa mga nakukwestiyon ng mga opisyal ng naturang tanggapan. At 6 nga na mga individual mula sa Port of Subic ang natanggal sa kanilang mga pwesto. Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, mayroong mga lumabas kanilang mga balita, pati hindi na lang pala dito sa Metro Manila at karatig na lugar yung nagsasagawa ang BOC ng raid or dito nga pag-check sa mga bodega maging doon sa Visayas at Mindanao na rin na Bombo Dennis. So bagong direktiba ba ito ng palasyo or talagang nagkusa na itong BOC at iba pang ahensya ng pamahalaan para i-check itong mga bodega kung mayroon talagang sapat na mga supply ng asukal na nakatambak lamang, Bombo Dennis? Existing order ito, Bombo Gerald. Actually, ito ay parte ng tungkulin talaga ng Bureau of Customs, yung visitorial authority nila at ng Sugar Regulatory Administration para ma-check from time to time. Hindi ito kinakailangan na dahil may usapin, kaya lamang sila nagiging aktibo. Ito dapat ay ginagawa ng regular para kahit papano ay ma-check agad, maagapan kung may mga nagtatangkang mag-hoard ng kanilang mga produkto. At dito nga lumalabas na wala naman talagang shortage at ito ay bunga lamang ng manipulasyon ng ilang malalaking negosyante na nagnanais na mapatas yung presyo ng kanilang mga hinuhoard na produkto bago nila ito ilalabas, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Palasyo Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, nakapagtala na ng 3.6 million pesos ang pinsala sa agrikultura sa Ilocos Norte na dulot ng matinding tropical storm Florita. Inihayag ni Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Marcel Tabihi na may mga nasirang tulay sa Purok Riverside sa Baguio sa Pinili at sa San Nicolas yung detour ng ginagawang tulay din. Gayunpaman, binanggit niya na bumubuti na ang panahon sa lalawigan. Lahat ng kalsada sa Ilocos Norte ay madadaanan na at nakauwi na rin ang mga evacuees. Samantala, ang mga pananim na palay at mais naman ay labis ding napinsala sa munisipalidad ng Bagao sa Cagayan. Nanatili rin anya ang problema sa kuryente at komunikasyon sa kanilang munisipyo. Mayroon pa rin anya silang ilang constituent na nananatili sa mga evacuation center. Ang Bagunot Bridge sa kanyang lugar ay nasa ilalim pa rin ng tubig. Sinabi naman ni Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Rowley Rapsing na 9 na kalsada at tulay lamang sa Cagayan ang nananatiling hindi madaanan. Humupa na rin ang baha sa nasabing lugar. O naman tayo ng mga update dyan sa Senado sapagkat ang Securities and Exchange Commission or yung SEC ay mayroon daw hirit sa Senado. Kaugnay pa rin dito nga sa pag-amyenda sa SEC law para makasabay dito sa laban sa online scams. At nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, sa ngayon ay live tayo dito sa Senado at suspended pa rin yung mga trabaho dito at bagamat may mga staff na pumapasok kagaya na lamang ng mga staff syempre ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri na inaabangan natin ay magsagawa ng press conference anytime from now, Bombo Gerald. At ilan sa mga committee hearings din ang sinagawa kahapon, particular doon sa Committee on Banks, Financial Institutions kung saan ay pinahunahan ni Senator Mark Villar. At kabilang sa mga dumalo, yung mga opisyal ng Bangko Sentral ng Pilipinas at syempre yung Securities and Exchange Commission o SEC. At dito ay tahasang tinanong nga ni Senator Sani Angara sa SEC kung meron ba silang kakayahan para labanan yung mga naglulutangan ngayon sa mga social media, yung tinatawag na digital fraud o yung mga scam sa internet, lalo na sa Facebook at ilan pang mga social platforms, Bombo Gerald. At dito ay tumugon itong si Tin, yung naging bahagi ng apela o pahayag ni SEC Chairman Emilio Benito Aquino.
But if armed with the proper legislation, the SEC will have at least I think our advantage is that we have an enforcement department. That's why our action has been a bit faster, and we are able to use the tactical legal fiction of investment contracts in stopping a lot of fraud. But I think that's the thing. It's antiquated, and as we mentioned in the preliminary statement, that goes back to the 1930s, since our laws have been patterned after the Securities Act and the Securities Exchange Act of 1934. So it will be best so that given the present financial technology landscape, that we will be able, and we are armed with all the authorities to do our job as we should. Yan yung bahagi ng pahayag ni SEC Chairman Aquino Bombo Gerald. Mantagin mo, 1930s, 1934 pa pala na SEC Act yung ginagamit ngayon. So talagang antiquated na, antigo at hindi makasabay doon sa paglaban sa digital fraud o yung mga scam na ngayon ay naglilipanan na sa social media at hindi na yung house to house na enganyuhin ka na mag-invest para kumita triple, quadruple, Bombo Gerald. Oo, dahil 1934, 1930s, wala pang internet, wala pang Facebook, wala pang social media. So, kailangan siguro talaga, Bombo Raymond, na maamyendahan na dahil talaga namang malaki yung role ngayon ng social media, lalong-lalo na dito sa pag-engganyo, dito sa mga pag-invest sa mga scam pala, mag-invest sa kunwari Bombo Raymond, pero kinalaunan ay hindi naman pala totoong mga negosyo, Bombo Raymond. Actually, yan na nga yung isinusulong din ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Bombo Gerald, na eventually ay doon na tayo talaga sa digital transactions, sa mga mode of payment, mga transactions sa gobyerno ay digital na. So paperless na. So dapat talaga makasabay yung ating mga batas doon sa mga ganong transaction at dito magagaling yung mga kumbaga kawatan, yung mga scammer, Bombo Gerald. So talaga may batas na nang ayon na sa financial technology na kumbaga trend o in sa mga panahong ito, Bombo Gerald. Oo, so abangan natin dahil talagang kahit yung mga mayayaman ngayon, Bombo Raymond, nabibiktima ng mga ganyang scam at malaking tulong ito kung sakaling agad maipasa or agad maamyendahan yung batas na yan para maprotektahan ang lahat ng ating mga kababayan, Bombo Raymond. That's right. At magkaroon ng ngipin talaga at enforcement itong Securities and Exchange Commission na kumbaga may jurisdiction sa mga scam na yan, yung mga investment, mga Bombo Geralda. Okay, Bombo Raymond. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pang balita, tiniyak naman ng Department of Agriculture na nakahanda ang mga ayudang ibibigay sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan yan ng pagtama ng bagyong Florita. Ayon pa sa DA, ongoing na ang assessment ng kanilang Regional Disaster Risk Reduction Management Operations Center sa mga sakahan at mga palaisda ang tinamaan ng kalamidad. Aktibo rin umano silang nakikipag-ugnayan sa mga LGU at iba pang regional DRRM offices para sa sitwasyon ng mga apektadong riyon. Nakapreposisyon na rin ang mga binhi ng palay at mais, fingerlings at iba pang tulong para yan sa livestock at poultry sector. Bukod rin sa Quick Response Fund ay siniguro ng DA na pagaganahin nito ang Survival and Recovery o Shore Assistance Program ng Agricultural Credit Policy Council para matulungang makarecover nga ang mga magsasaka na apektado ng bagyo. Sa iba pang mga balita, inihayag naman ng Department of Labor and Employment o DOLE na nag-aalok ito ng livelihood assistance sa mga magulang ng mga child workers bilang bahagi ng pagsisikap na mapuksa ang mga child labor practices ng bansa. Sa Western Visayas, namahagi ang mga opisyal ng DOLE noong Martes, Agosto 23, ng kabuuang 580,062 sa may roong 57 na magulang ng mga nasagip na child laborers sa barangay Luca, Ajoy sa Iloilo sa ilalim ng Integrated Livelihood
and Emergency Employment Programs ang Labor Department ay nagbibigay ng tulong sa mga labor-related concerns, lalo na po sa mga vulnerable workers. Ito ay isang paraan ng pag-avail ng alternatibong trabaho sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa mga displaced at itong mga disadvantaged workers or yung tinatawag na tupad. Mamaya abangan dahil mayroong pagdepensa ang Kamara dito pa rin sa pagsusulong ng panukalang batas sa itong death penalty. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot orange. Oh my. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FDEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Representative Ace Barbers idinepensa ang pagsusuling muli sa panukalang batas na death penalty. Sinabing dapat i-refund ang NCAP fines kung mapatunayang illegal ito. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Dinipensa ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang pagsusulong nito muli ng panukalang batas ang death penalty sa kabila na ilang beses na rin ito hindi lumulusot sa Kamara. Inamin ni Barbers ang House Bill 1543 na nagbabalik sa capital punishment para sa illegal drug-related offenses at iba pang mga heinous crimes. Sa isang panayam dito sa Kamara, sinabi ni Barbers na hindi siya magsasawa na isulong ang naturang panukalang batas dahil naniniwala siya na ito ang tugon para mabawasan ang krimen sa bansa. May mga pag-aaral na rin kasi sa ibang bansa ang pagkakaroon ng death penalty ay nakakatulong sa mga naitatalang kaso ng krimen. Dagdag pa ng mambabatas, mahalaga na ma-elevate ang nasabing panukala para makuha ang mga sentimiento ng taumbayan maging ang iba't ibang sektor ng pamahalaan, lalo na ang vulnerable sectors. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Ace Barbers. Penalty. I personally believe that if we impose death or capital punishment for that matter doon sa mga heinous crimes, I think it would be a strong deterrent to the commission of all these heinous crimes. There were studies in Europe and in the US that says some states have actually the imposition of death penalty resulted to the decrease in the commission of heinous crimes. But there are also other states that did not matter after all. So I guess I filed this bill for the nth time because we want to elevate the issue into a national debate so that we will find out what is the real sentiment of the people. Ano ba ang gusto ng ating mga law enforcers? Ano ba yung gusto ng mga taong vulnerable sa ganitong krimen? Ano ba yung gusto ng masang Pilipino, for that matter, dito sa usapin ng death penalty? Samantala, naniniwala naman si Barbers na dapat lang i-refund ng mga local government units ang traffic fines na ibinayad ng mga motorista mula sa No Contract Apprehension Policy or NCAP sa sandaling mapatunayan ito na unconstitutional. Naniniwala ang mambabatas na ang NCAP ay labag sa batas dahil ang mga motorista ay pinapatawan ng mabigat na multa kahit nasa mga maliliit na paglabag trapiko. Sa isang privilege speech ni Barber sa Kamara, sinabi niya sa kanyang makasamahan sa House of Representatives na imbestigahan ang pagpapatupad ng NCAP ng mga LGU sa gitna ng mga reklamo ng mga may-ari ng pribadong sasakyan at mga driver ng public utility vehicles. Nilinaw ni Barbers na hindi siya tutol sa NCAP, ngunit naniniwala siyang dapat magkaroon ng Unified No Contact Apprehension Program para sa buong bansa. Anya dapat munang lutasin ang mga isyong bumabagabag sa NCAP. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Kumustahin naman natin itong pamamahagi ng educational assistance ng DSWD, lalong-lalo na po't mayroon ngayong dumaan na bagyo dito sa ating bansa. Tuloy kaya itong pamamahagi nila sa araw ng Sabado? May report si Bombo Marlene Padierno. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, hindi muna mamamahagi ng educational assistance ang Department of Social Welfare and Development para doon sa mga mag-aaral na nandoon sa mga lugar na naapektuhan ng bagyong Florita. Ipinahayag ito mismo ni DSWD Secretary Erwin Tulfo sa ginarap na MOA signing sa pagitan ng DSWD at DILG ngayong araw, ukol yan sa nasabing ayuda o educational assistance. Ayon kay Tulfo, sa ngayon ay posibleng i-move muna ng kagawaran sa mga susunod na linggo ang pamimigay ng educational assistance sa mga lugar na apektado ng nasabing bagyo. Ito ay upang mabigyan naman ng panahon ng mga apektadong lugar na makarecover mula sa naging epekto ng pananalasa ng kalamidad sa ilang lalawigan sa ating bansa. Aniya, sa ngayon ay nakikipag-ugnay na rin ang kagawaran ukol dito. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Yung pa ho pala, yung mga lugar ho na tinamaan ng bagyo na may mga baha pa, siguro wala ho muna tayong payout ho doon dito po sa Field Office 1. Malalaman ho namin yan sa mga regional directors namin kung may mga nasira, yung mga flooded areas, wala po silang oras na mag-ayos. So, i-move ho namin siguro sa another weekend para makarecover ho muna sila. So for now, tama yun. Salamat, Secretary Benhar. Yung mga lugar na binagyo, siguro wala po ngayong Saturday kung talagang devastate. Pero malalaman ko ho yan sa regional directors ho namin. Yan ang bahagi ng pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Jane, kasabay nga ng ginanap na MOA signing ng dalawang kagawaran ngayong araw, ay ang kanilang pangako rin na magtutulungan para sa mas maayos pamamahagi ng ayuda sa mga mag-aaral dito sa ating bansa upang maiwasang maulit muli yung nangyaring ang kaguluhan noong nakaraang linggo kung kailan unang isinagawa ng DSWD ang kanilang pamamahagi ng educational assistance sa iba't ibang panig ng ating bansa. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, maki-update din tayo dito sa kauna-unahang monkeypox sa patients sa Iloilo. At may report ang Bombo Radio Iloilo. Naka-isolate na ngayon ang 14 na mga close contacts ng pinakaunang pasyente na monkeypox sa Iloilo City. Ayon kay Dr. Adriano Subaan, Director 4 ng Department of Health, Center for Health Development Western Visayas, ang nasabing pasyente ay siyang ika-4 na confirmed monkeypox case sa bansa. Ang pasyente ay 25 anyos residente ng Carles, Iloilo, pansamantalang nakatira sa Iloilo City at nagtatrabaho sa isang fast food chain sa lungsod. Wala naman itong travel history sa mga lugar na may documented confirmed cases ng monkeypox. Sa panayam naman ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito ng index case ng monkeypox sa Iloilo City ay huling nagtrabaho sa fast food chain noong Hulyo 16. Ayon sa alkalde, nagsagawa na rin ng contact tracing ang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit o SESO at Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESO sa mga naka-close contact ng pasyente. Sa ngayon, naka-isolate na ang pasyente sa ospital sa lungsod. Iloilo City SESO has been doing contact tracing at the instance of DOH, and I was told that the Iloilo Province PESO was also doing contact tracing. The case is presently isolated in one of the hospitals in Iloilo City. What we have done is we contact all those contacts. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Paglalaan ng pondo naman para sa monkeypox issue, isama na rin sa deliberasyon ng 2023 national budget.
maigi ng handa kahit konti, ayon yan sa isang public health expert. May detalye ang Bombo Radio Ligaspi. Kailangang maisama na rin sa deliberasyon ng Kongreso sa 2023 national budget ang health issue sa monkeypox. Ayon kay public health expert Dr. Tony Liachon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, mahalagang mapaglaanan na ng kaukulang pondo ang educational campaigns, testing at isolation facilities para sa mga tinamaan o suspected cases nito. So sa pinaman ng bakuna ayon kay Liachon, posibleng hindi agad makakuha nito pero mas maigi nang may inihanda kahit kaunti. Pabor din si Liachon sa proactive kesa reactive approach na kikilos lamang kapag lumaki na ang problema. Sa ngayon may 4 ng kumpirmadong kaso ng monkeypox sa bansa kung saan walang natukoy na travel history sa labas ng Pilipinas, ang pinakahuling nadagdag. I think dapat kasama na ang monkeypox kasi it's a global initiative, emergency siya. So dapat maisama na siya. So far siguro ang pwede lang natin lagyan ng budget yan, educational campaign, testings, yung mahal kasi sigurong testings niyan eh. At yung mga facilities for isolation, yan ang dapat natin tutukan. I don't think na yung bakuna makukuha natin kaagad. No? Pero kailangan maglagay tayo. Pero hindi ganun karami. Hindi katulad ng COVID na talaga namang bilyon ang ginastos natin. Si public health expert Dr. Tony Liachon para sa Bombo Network News. Mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Rafael Lozada, nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Inanunsyo ngayon ng management po ng Brooklyn Nets na mananatili pa rin sa kanilang koponan ang NBA superstar na si Kevin Durant. Ang pag-move forward na ng Brooklyn ay matapos mabigo na makakuha ng deal sa ibang team na pampalit sana kay Durant. Kung maalala mula noong June 30 ay humingi na ng trade si Durant. Naging dahilan ito ng pagbuhos ng mga interesadong teams upang makuha sana ang serbisyo ng dating MVP tulad na lamang ng Boston Celtics, Miami Heat, Memphis Grizzlies, Philadelphia 76ers at Toronto Raptors. Gayunman ayon sa statement ng General Manager po ng Brooklyn Nets na si Sean Marks, iniulat nito na kinausap nila si Durant at itong coach na si Steve Nash, Joe Tsai at Clara Wu Tsai doon sa Los Angeles para magpaliwanag. Sa ngayon, anya, nakafocus na sila sa basketball at iisa lamang ang layunin at ito ay makuha ang kampyonato. Ang tinaguriang isang deadliest offensive weapon sa NBA na si Durant ay merong 4 na taong kontrata sa Nets. Kung maalala, isa pang NBA star na si Kyrie Irving ang humingi na rin ng trade sa Brooklyn pero hindi rin natuloy at mananatili pa rin siya sa team para muling magsama ng persa kasama si Durant. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Si Bombo Gerald B. ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DYFM Bombo Radyo Iloilo. Hoy sa aton sining mga kabombo, Miyerkules na kita karon sining adlaw padayon kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa aton sining week number 4 sa Enhance Suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Bali-bali pa premyo na. May cash siyahan pa. 6.5 million pesos total cash prizes nationwide ang iga panagtag sa aton sining iyang mga kabombo. Kag magluwas sina may 3 kita iya kapamagi. 3 ways to win sa Enhance Suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ano ining 3 kapamagi agod nga magdaog kami bumbutsa, mabi sugiri kami. Sugiran ko ikaw. Sige, wagid sang problema sa aton sini iyang mga kabombo. Una sini naton nga step, step do stepping bla.
No? Sa aton sini nga mga kabombo, ang una naton iya nga pamaagi, agod nga makadaog kamo, amo ang aton sini nga studio draw. Sa aton sini nga studio draw, kada Sabado may tatlo sini iya ka winner. No, kag ang first prize winner naton magabaton sa 5,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos nga valor sa gift pack. Ang aton sini nga second prize sa winner magabaton sa 4,000 pesos ka cash kag dugang nga 1,000 pesos ka valor sa gift pack. Nasulod ini sa Orocan nga balde. Third prize winner naton 3,000 pesos, may dugang pa nga 1,000 pesos nga valor sa gift pack na sulod sa Orocan sini iyang balde. Sa mga kabombo naton na ikaduha nga pamaagi agud nga maggadaog ang aton sini iya nga online activation. Sa online activation naton, panami-nami sinidisenyo sa inyo sini nga mga tindahan, sari-sari store, tiangge o kon mini grocery store gamit ang aton sini nga mga sponsor products. Sa aton sini nga mga kabombo, kuhaan sa nga Laragway ang inyo sini nga tiangge mini grocery store, ang inyo sini nga mga sari-sari store nga may disenyo sa nga mga sponsor products sa nga enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Katulad ng ilamang sang Silver Swan na sukang puti, amo niya ang sikrito kung nga tuman ka sa buruso kag kananam, sang linuto mo nga paksiw, sang linuto sinini mo iyang nga humba, sang linuto sinini mo nga adobo, mapa pork meat man o kon chicken meat. Pwede ka man gani iya makaluto sang adobo nga tiil ka manok, ilang ginatawag nila kag sikat nga Adidas. Pwede ka man maka-adobo sang atay kag batikulon. Gamitan mo sang Silver Swan sukang puti. No, tama siniya ka sa buruso kag mangin mananam. Iban pagid sini nga mga proof of purchase kasarang nimo idikurar sa imo siniya nga tiangge amo ang Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. Putos ang pure gold o kung ano man nga mga tawag siya nga Bombo Omel. May mga putos na dira nga pure gold nga ginaikubag. Tapos hindi nga mga ginpamakal mo dira iya sa pure gold Bakal ka to sa pure gold sang Lifebuoy. Bakal ka sa pure gold sang Orocan Products. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Our Florete Pond sa Penju, your Diamond and Pearl House. Lakip naman sila diri ang Sed Panyawan. Ibutang dira, gamita bilang dekorasyon sa imo sininga tiangge, kuhaan sang Laragway, antes ipadala ini sa stasyon sa Bombo Radio kon sa Facebook page sa Bombo Radio, butangan sang pangalan, address, kag contact number. Para iyang aton sininga plastar ang pinakadamo sininga likes kag react karon sa aton sini nga Facebook page. Amo ang may kaygayunan nga magganaog sa 3,000 pesos ka cash pa plus 1,000 pesos ka valor sa gift pack. Dugang pagin sina diri, may duha kita ka consolation prize winner nga magabaton sa 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos ka worth sa gift pack na sunod man sa Orocan sini nga balde. Sa aton sini nga mga kabombo, ikatatlong kaygayunan para nga magdaog ikaw sa enhanced swerte sa palengke promo 2022 sa Bombo Radio kag Star FM. Amo ang aton sini nga palengke on ground event. Sini iya nga Sabado, Pizza 27. Ara kita dira sa may Arevalo Public Market. Kita dira temprano pa as early as 6:30. Ara nakita sila dira nga magadulong sa inyo ang team sa Bombo Radio kag Star FM. Magadulong sa inyo sa cash siyahan kag balde-baldeng papremyo. Sa aton sini nga palengke draw may anom katagdaog sa 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka valor sa gift pack na sulod sa Orocan nga balde. May winner man kita sa cash prizes sa aton sini nga mga pahampang. Katulad ng ginamang sa video okay challenge. Sang tinalikdan sini nga Sabado, lantawa bala ang mga nawong sa aton sini nga mga winners sa aton sini nga palengke on ground event. Ginagakugos ang ila sini iyang baldeo. Balde nga Orocan may unod sini nga 500 pesos worth sang gift pack. Kag syempre 500 pesos ka cash ginahumlad sini nila antes nila ginbaton ila anay nga ginisip kag ginpasiguro
nga ka 500 pesos gid man ina. As a matter of fact, sa aton sini nga mga kabumbo, tanan sini naton iya nga mga winners nagaisip sa ila sini mga premyo nga mamabaton. Tanan sini nga mga winners nato nagabaton sang cash prize. Ginaisip anay ina kada panid. For example, kung 5,000 pesos sa cash winner ikaw, ginaisip ginina sa aton sini nga mga tagdaog 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. Kagamo pagdaho sa ila. Plus, may balde pag iniya nga urukan, nga may unod nga 1,000 pesos kabalor sa gift pack. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti kay sa promo sa Bumbo Radio, wala sang hukus-pukus. No? Matutuod siniya nga nagapasakop diri amo man ang nagadaog. Way kita diriya siling nga nagalawag lang kita ka winner, pero ang winner way galigay sister. Ang winner pangitaon tapang sa diin. Kag ang premyo diriya sa promo sa Bumbo Radio, amo yang nagahulat sa winner, hindi kaya ang winner ang nagahulat sa premyo. Sa aton sini nga palengke on ground event or palengke draw, pagkatapos sa palengke draw, gilayon nga ihatag ang premyo. Sa mga studio draw winners naton kag online activation, Lunes ukon Sabado kamulawagon. Pagka-Lunes, ihatag gilayon ang inyo sini nga premyo. Kaya ang premyo diri sa promo sa Bumbo Radio sa nasilingta na ang nagahulat iya sa winner, hindi kaya ang winner ang nagahulat sa premyo. Kanino pang ginahulat mo? Was-was na dira, was-was na sa paghimo sini mga entries para sa week number 4. 30 or 40 minutos na ang nagaligad sa takna sini karon nga alas 12. Sa aton sini nga pagpanubalik ka banwa balikan ta ang koneksyon naton direktamente karon sa may nanga pututan dira sa may Iloilo District Jail. Kumusta na to ng latest situation dito? Nagplanaog ng imamala ang mga person deprived of liberty, mga PDL. Ano na ang pinakauli sinikaron niya nga senaryo sa sulod man sang presuhan? Inigiban pa nga mga balita. Lakip na sina diri banwa, bantayan man ang pathag diri. Orang sabat, reaksyon ni Vice Mayor Neil Olivares sang Uton Iloilo sa sining questionable concurrence sang appointment ni Mr. Eusebio Boy Villavicencio bilang municipal administrator sa Panuaya sang Uton. Inikaiban pa nga mga balita balikan ta matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom.
Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa ka kilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. 9 minutos na nakalikad sa top na sining launa, balik diri sa pagpangalagad sang Orlas 12, balik diri sa pagpangalagad sang Bombo sa Uto. Sa yapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby no sa aton sining mga kabombo kay ang Bombo Radyo Iloilo pasulod sa Iloilo District Jail sa compound na mismo no sa Iloilo District Jail kay luyag sang mga PDL dito nga makapalabot sang ila sinimensay direkta. Ibalontang latest sa situation si Bombo Jomar Villa nag-standby direktamente sa sulod sa compound sa Iloilo District Jail sa barangay na nga Banwa sang Putotan. Joms, Bombo Jomar sa report na please come in. Bombo Champ. Go ahead. Ginahulat na lang natin. Tundrik karon ang ining representative no. Isa diri karon sa katapo diri sang PDL nga nagapatigayon diri sang noise barrage. Diri sa may sa nangapututan kay ang katuyan diri karon no sa paghinunano nila diri sa Bombo Radio nga luyag pagid nila nga mapasigurado nga kun bala ang ining warden diri karon nga existing ang gina-relieve na gid man no kay do hindi pagid ni sila kuno magpati. Bombo Champ no isa ni sa information diri nga na palabot nila diri sa taga BJMP. So ang isa diri sa pamaagi nga luyag nila nga makaistorya diri sa media kag kita man makapalabot man sa ila kuno kun anong mga information abi nga aton sini nga nakuha sa ginapatigayon diri kaginang press conference sa pagpangunan ni attorney Jairos Anthony Duhilio no ang spokesperson sang BJMP na nga pututan kay as of now Bombo Champ why pa ni sila nagpanaog no alin pasta 7 kag tubtob subong sige gyapon ang pagpatik nila no matian ganito sa background ta do ka alin nagapok padre Bombo Champ ang atop kay ginahampak pa din nila pag ang ila sini nga placard o gindugangan pagid nila nagimo pagid sila bag-o nga nagapanawagan diri no kay Governor Defensor nga mag-proceed diri sa may lugar kag at the same time ang atong ila sini nga tinutuyo nga nagutman no nagutman ang mga preso mo nang isa diri sa rason nga nagpatigaan diri sila sang noise barrage diri sa karon nga mga tinion. So gina-coordinate naton kay may mga preso na disdalong Bombo Champ no. Basi dugay-dugay maka-interview kita diri kay coordinate ini no sang spokesperson diri agod nga maka contact sila diri sa aton
Babutsam kay hindi man ni dali-dali makakadto to ang katapo diri sang BJMP. Okay. Kay ti sa kadamo bala no sa mga preso are-are. So digin ano sila diri babutsam no gin pa naog sila matamat. Abombo amay liog ko matamat di sa lugar diyo para ma kita naton ang ila diri karon nga sitwasyon no kay gidogin ano lang ni dogin select lang ni babutsam no kung sino ang pasugtan nga magpanaog kay ang iban dito sa babaw gyapon lang taon tani kung ano karon ang resulta kung makahambal man sila diri kag kun balati amo na ang palagyan dira karon nga magpalanaog ni sila no kay sige akon ang ila sini nga concern pagkaon ginagutom sila kag tubig. Yes, ang tubig kag limited no nga pag tubig ang ila sini nga problema may kung tubig ang ila sini nga problema as advised by the Flow Water Resources Iloilo Incorporated aton sini nga sister station no pangita sila sa ila sini nga water tanker limpyuhan nila kaya Flow Water Resources Iloilo Incorporated magahatag sang libre nga potable water. Botsilingon mainom na nilaya nga tubig, magahatag sang libre nga potable water. Ngita sila ila tanker, limpyuhan ang tanker, dalon dito sa may nangapututan, no? Kag mahatag sang libre ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nga aton sini nga sister company, no? Sister station mo niya ako niya na bumuradyo na nga pututan nagwa ya sini karon. Anyway, pero sister company na ton, no? Mahatag sang libre nga potable water but silon mainom na iya dayon na Bombo Jomar, no? All they have to do mamangita sila sang tanker, limpyuhan, no? Dalon dito sa may tawag sige planta sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag hatagan sila sang libre nga potable water. Ate amo nang isa dira sa mayo nga balita Bombotsam kay ang pila diri ka himata kay nasa sagwa na pakingutan naton nga ginapahayag ti ang patikuno sa tubig kundi kuno mayo ang quality. Ti ang amo nang isa dira sa concern man nga do nag-arise man diri nga ti hasta nga nakadihon ni sa pagtulipon ining mga preso diri Bombotsam. Kay ti ang isa diri sa pamaagi nila dugin ano nila gintipo nila ning tagsa-tagsa sa ila kag nag apatigaw diri sa noise barrage kay ti kun istorya lang siguro ti kapati sila nga di sila pamatian amo na nga do nag-akto gid sila diri agod nga ti makol man ang atensyon sa gobernador kag ang pamunuan diri karon sa BJMP. Okay, di na to ang representative sa mga PDL dira nga pwede ta maistorya, ara na siya. Actually ang mismo si Attorney Johelio ginpakingutan naton naggambal sa ng talang di sa may compound kay diri na ta sa compound mo, no? Exclusive ni Bubusa. Ara na kamo sa sulod. Yes, no? Diri kita sa sulod. Kita lang di sa sulod no nga media maka-istorya kita di dugay-dugay no sa taga ano gid no taga BJMP kag sa ining mga preso gid akon basi may mga dugang pagit sila lang nga mga concern man diri Bombotsam no so mo nang nagaangan-angan kita diri sa area ang mga dalaw kay may mga bisita diri do ay pagid pasugtan gid makasulod Bombotsam pagkon sa sining tensyon ang ibang tani makadto di mahatag kwarta kay iti ang information nga do ginakulang man kuno sa budget ning mga preso diri sa sulod kay ti although nga may canteen diri Bombotsam ti ang problema da kun may lugbakal ikaw waya problema ang supply pero ang kwarta blat amo nang isa diri sa ginapadulungan diri sang mga pamilya nga matagan diri sang allowance ang ila sining nga mata diri nga na presyo kag ti sa sining supply man sang pagkaon nga ginalimitahan amo man ang ti mas mayo nga cash na lang ang ihatag kag sila na lang diri ang makabakal Bombotsam so diri no do mo na ni ang Suryahon ta, gapalapit sa aton si Attorney Johelio. Sige, sige. No, standby. Okay. Standby sa aton sini nga mga kabombo. Ginanganangan naton ang mga ginutlo sang minutos with the spokesperson sang BJMP man, no? Agod nga makakuha kita sa dugang sini nga mga
impormasyon with the Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please come back. Bombo Sam, upunta si Attorney Duhilio. Attorney, anong latest sa inunaanon sa media kag sa preso din? So far, may ongoing gihapon nga negosasyon, no? And kaina, naga-demand silang may isa sila ka representative nga gusto maghambal sa media. So actually, we have granted the request. But later naman, nagliwat naman, hindi naman sila, lain naman ang mga demands nila. Ano ko, no? Ang gusto nila, nga Skygov naman sila matubang. So, pa si Gob? So, wala pa. Hindi man naton actually mag-gulpi na yung, hindi, wala kita control ya sa ano ni Gob eh. So, ano pa ang concern nila, sir, nga dugang, kahit ang isa to nga i-relieve, no? Ang existing diri karon nga BJMP warden na mention kay na, so di ba effective na subong or yes, so effective subong. Actually gin-isla na naton ang gin-remove na naton ang existing warden, si Jail Chief Inspector Norberto Misiano Jr. And lately kay na to take the charge, we designated ang deputy warden, si Jail Inspector Woody Palmihar. In the meantime, but subong with the confirmation from the regional office, we have designated Jail Chief Inspector Denver Beltran as the acting jail warden of Nanga District Jail, effective immediately. Denver Beltran. Jail Chief Inspector Denver Beltran. So, he is the designated acting jail warden of Iloilo District Jail, effective immediately. Bombo Jomar, si Attorney Duhilio. Attorney, isa sa mga concern man dira sang mga PDL ang tubig sang nabatian sang chairman sang Bombo Radio Philippines, kag subong man ang amon sini iyang sister company nga Flow Water Resources Iloilo Incorporated na hamtang man dira sa barangay na nga sa Banwasang Pututan ang magahatag sang libre sining potable water. Ang himuon lang sila dire nga mangita sang water tanker palimpyuhan, then makadto lang dito sa may planta sang Flow Water, mahatag ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated sang libre nga potable water adira sa may Iloilo District Jail. Attorney Duhilio, sir. So we welcome that generosity from Bombo Radio kag sa Flow Water Incorporated, no? And actually hindi man gid ginana siya sang isa ka mga demands nga gina-request nila. All right. So si Gob Gidyang gusto nila, nag-change mind sila nga paagi sa Bombo Radio, makapalabot sila sa ilang mensahe. Si Gob na lang gid kuno. Ila istoryahon. Yes, so. All right. So naka-establisar kita communication with the Governor Toto Defensor? We have tasked already as ang amon nga personnel para mag-coordinate man. Hopefully, Attorney Duhilio, sir, ma-resolve na ini as early para nga malikawantang ang kononuman towards incident. May ara man balasang dumambala ton do ginalauman ta nga posible abi mangin violente ang mga PDL dira this time. Actually wala man gid, hindi man gid sila nga violente, no. Amo lang nang ilan naga-create sila sang ginahod. Okay. Other concerns, sir, ang mga dalaw kuno ginalimitahan gid, amo man ang isa sa mga initial information na kuha namon from the relatives, Atty. Duhilio. Yes, isa na ka-apprehension, no, nila nga kay gusto nila gin-expect nila nga sagwa do normal na bala. Do wala na sang protocol. Yes. So gusto nila luwagan na gid ang dalaw, but we are under the protocol sang national. We cannot yet open ang aton nga visitation except for a non-contact visitation. So we cannot allow nga mag-gamble sa ilang health and safety, no. Kiti way pa man sa bag-o nga directives nga i-allow ng face-to-face nga pagbisita dira.
Yes, yes, of course. We are still under the pandemic, so we are trying to explain sa ila nga muna. But I'd like to point out no nga ang domain cause gid sini nga nag-trigger sang mga insidente ngayon among pag-transfer sang 44 ka mga high risk, high profile kag high value naton nga mga PDL. Alin diri sa original nga main building pakadto sa bag-o newly constructed naton nga jail building. So we have undertaken this no, kaya ginapa-explicar naton sa ila nga this is not intended nga para mapabudlayan sila, but actually this is for the decongestion sa aton nga jail facility kay kanugon lang sa aton bag-o nga facility. Yes. Kadako-dako kundi naton pagamiton. So it will give way also for the opportunity nga matagan sila sang maayo nga mga livelihood programs kag mga programa nga tungod sang kalapad na sang ilang hulagan. So, ang pagsailo sa mga high value individual dira sa Special Intensive Care Area or SICA, di man yabot silingon nga para pabudlayan sila, attorney, kundi para ginlamang nga ma-maximize ang inang building, inang bag-o nga building. Ang pamangkot kani isang iban kiti Special Intensive Care Area. Ano na ba kung sa sulod sila sa Bartolina or whatsoever, anong sitwasyon na dira sa SICA sa raw? Actually na siya parehas lang man sang ordinaryong nga selda. But muna gani medyo higpit gid man ina dira kay Special Intensive Care gani. But actually that's part sa amon nga segregation program no sang mga PDL. So na-classify nato ang aton mga PDL kag gina-segregate. All right. In according sa ilang risk level. Sige. Attorney Jairo Santonido Hilio, sir, thank you so much for giving us time man nga makaistorya sa inyo dira kag mapalabot nato ng mga impormasyon tuhoy man karon sa latest dira nga nagaklinabo sa BJMP na nga. Salamat kid sir, good afternoon. Thank you very much man, Bombocham. Jobs? Thank you, attorney. Bombocham? So nag-change mind sila. Gani kay tikitaya kung luyag nila mag-istorya ti ari man lang kita no. Ari man lang kita dire. Ara ka man lang okay, na gani kasinggitan man tos lang nga bumbo ko no ti amo man nga ginulat naton dire kag makahinunanon. Kung agdahon nila si Bombo Jumar nga mag-upod to sila sa babaw para nga ma-interview, maupod man si Bombo Jumar. Pero pagkatapos interview, guwa ka gidjamar ha. Ati waya problema Bombocham. Way kuya Galimet kung gusto gin Manila ti try ta to magsulod eh. Sige, Jobs. Pamangkuton ta Bombocham kung ano gid man ang ang luyag pagid nila dire kay gin dugangan pagid nila ning mga placard. Sigob lang ya kuno yang gusto nila gin may istoryaw at depende may gintask naman kuno ang personnel sa BJMP nga mag-communicate sa talatapan sa aton sining gobernador. So depende na kung mapadulong dira ang gobernador o may padala sa nga representative agud nga magpamati sa iya or sa ila dira Bombo Jomar. So amo na dire Bombocham ti mas mayo gid siguro nga ti bisan sa office of the governor lang nga maka-reach man dire kag ti para ma-solbar man ini no kay ti amo manani kuno ang agnaluat nila nimo nga abot dire karon si Governor Defensor dire karon sa may nasambit nga area Bombocham. All right. So ang iban sa ni karon nabantayan sa latest pagid no dire sa bahin sang Bombo Radio Iloilo. Dahil na kayo dabi kinasinggitan pagid ni sila? May problema. Anong to? Pagkaon ko no. Mamaling singgitan nila dire. Ang pasudlan nyo dalaw namon. Tapos media sulod tiara naman na kina. Tapos sigob amo nang pagi sa likod gali be anon man. Gutom na kami gobernador. Mo pagi nang bag-o dire ako dako man Bombocham po ga ginapagkit dire sa tagsa tagsa dire ka ilasin nga plaka dira pagid. Bago pagid ni gusto namon makatao nga pagdumala
Pasudlan yung pagkaon namon. Makatawo. Gusto namon makatao, no? Kay nag-utod abi, no? Makatao. Makatao nga pagdumala. Pasudlan nyo pagkaon namon. Hilaw kag luto. Kay ang concern kay nato sang mga pamilya nga doon di kisulod ang mga pagkaon nga hilaw kag luto ang dilatas lang 3 ka bilog do mo na nang ginapasugtan diri. Kabalo ka Bumbo Jomar atong mga napang nagkaladakpan sa iban sini nga mga prisuhan. Adobo manok ka ginsuukan pa sang sachet sang shabu. Saging sinuukan sang sachet sang shabu. So sa mga kasubong sinang sitwasyon, no? Nagapanigurado man ang aton sini iya nga mga katapos ang Bureau of Jail Management and Penology nga hindi na makalusot dira. Hindi bla? So mo naguro gina-istriktuhan nila kay tikon why man nang iya nagatinunto ang mga mayor di mayores dira kung ano man ang sitwasyon dira, no? Kung may mga naga-engage pa dira sa illegal drug proliferation, hindi maguro mo gid sina ang pag-istrikto sa nga BJMP o galing kiti naigo pagkikita subong sa pandemya. That is why nga medyo hugot-hugot ang pagpasigurado sang sulod kag pagwa dira sang mga bagay-bagay, Joms. Ate kun sa in terms sang amo na siguro Bombo Champ ang direya nga sistema malantaw tadi kado hugot man, no? Kay ti akon mag-proceed ikaw diri sa may compound, diri sa may left side mo nga entrance di sa Matawo, may area na diri nga daw gina-receive ang mga pagkaon kag gina-check before nga makasulod gid sa compound. Tiga sulod man gali ang pagkaon, mambal sila nga wala ga sulod pagkaon. Sulod man gali kag ang sa una ya ingati nga mo nang pagdumalahan diri nga gina-check ang mga pagkaon nga nagasulod diri kay na mention mo na nga may mga report man gani nga naga sampaw no kun nagasamot sa ang pagkaon ang ining mga droga nga gina pasulod man abi, no. Bobo Champ ang diri karon, no, sa area Bobo Champ ang sagyapon ang ara pagyapon sa babaw atop ang ining mga preso. Nagpanawag iban do mga estimated do mga more or less mga 60 individual diri karon sa may BJMP na nga sa may ibabaw atop Bobo Champ. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Gusto sa mga preso direkta nga magpakig-istorya sa kay Governor Arthur Defensor Jr. Kag may personnel na ang BJMP nga gintaas kagod nga magpalabot sa nga komunikasyon. Di bantayan ina karon sa nga Bombo Radio, dira bantayan ina ni Bombo Jomar kon i-grant ni Gov Toto ang kaygayunan nga makaistorya dira ang mga PDL sa iya. Sa aton sini nga mga kabombo. May mga nagakigo lang nga mga protocol sang BJMP nga hindi man iya pag-irisgo sang pamunuan. That is why ginastriktuhan ang mga pagsulod sa mga pagkaon kag subong man sa face-to-face nga dalaw sa aton sini nga mga kabombo. Tinaybaluan man naton nga kung may himata ikaw sa sulod, limitadong inyo sini nga tiyempo nga magkita ay but considering yara pa kita simpo sa pandemya, hindi naton mapaktan banwa kung sa diin inahalin ang dalaw, di kon malatnan niya na karon ng isa ka PDL, magasimpon tong PDL sa iya sini mga kaupdanan, maglapta to sa sulod sa prisuan at madamo sini kag mangin problema man posible sa ulihi kung halugan ang mga protocol dira sa BJMP ng oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Risaton sini nga pagpangalagan. May ikaw po naton karon live via Zoom. Live man nga makita sa Facebook Live sa nga Bombo Radyo Iloilo, sa YouTube channel of course. Babatian live sa aton sini nga radio dial 837 kHz ang BC Alcalde sa Banwa iya sang uton si Vice Mayor Neil Olivares.
Vice Mayor Olivares, sir, si Bombo Champ, welcome sa Bombo Anay Sudto. Mayong hapon gid. Bombo Champ. Yes, sir. Good afternoon. Nagpakigangot kami dira sa imo, sir, kay sa ngalan sang patas kapag waragwag. Luyang naton makwa ang side naman, ang posisyon sang BC Mayor sa Banwa iya sang uton may kantanan sa sining makabing naton nangin kontrobersyal na sa karon nga concurrent sa appointment ni Mr. Eusebio Boy Villavicencio bilang inyo sining municipal administrator. Now, pwede mo kami mahatagan sang dugang sinima informasyon regarding this matter, Vice Mayor Olivares, sir? I would rather clarify, Bombo Champ, that as presiding officer of the August body, valid ang resolution to 2022-153 na meet ang requirements ng layi nga majority of all the members ang nag-concur sa appointment ni Mr. Villavicencio. Okay. Paano ni mo nambal nga na-meet ang majority of all the members sa Sangguniang Bayan, Vice Mayor Olivares, sir? The minutes of August 3, 2022 reveals that anom ang nagpabor agod i-concur siya. They are Honorable Jimmy Olivares, Honorable Lorna Tomambo Junigo, Honorable Dennis Siroche, Honorable Lee Alison Britanya, and then gin-move ni Honorable Ernesto Ticao and seconded by Honorable Vanessa Torita Salinas. So anom, Bombo Champ. Okay. Ang resolution, ining resolution 153, 152, 153. 153, sir. All right. Nakabutang diri Vice nga ti may ara sang pagbinutuhay kag ang nangin resulta is 4 for the concurrence and 4 for the non-concurrence. Yes. Let it be noted, let it be known to all nga ang Committee on Legal Affairs to which I referred the matter did not submit its recommendation either for concurrence or non-concurrence. What the committee did, amo ang pagkonsulta sang body. So that's why on second reading, the committee chair, Honorable Ernesto Ticao, moved that the matter be deliberated by the August body. So we discussed and through a nominal voting, ginkuha ko ang stance ng kada isa, kada konsihal. So matuod na, during that consultation, 4 versus 4. Therefore, by virtue of Section 49 of the Code, I have to break the tie because nabutang sa aton local government code that as presiding officer, I shall vote to break the tie. So nahimo siya nga 5-4. So true enough, acknowledge, gin respeto sang members ng committee anang indesisyon sang Sangguniang Bayan, sang ila colleagues. That is why they acceded to the decision. That is why Honorable Ernesto Ticao moved for the concurrence. He was the movant, which was duly seconded by Honorable Vanessa Torita Salinas. So therefore, dira nakalabot sa 6-4. That's right. Ang present that time, 8 lang kamiyembro sang Sangguniang Bayan plus the Vice Mayor, ikaw Abe, bali siyam lang kamo. Yes, that's right. Vice. So paano nag 6-4 karon kay siyam lang kamo, Vice Mayor Olivares, sir? Bali, ang committee nag-consult sa body kung ano ang mga main motion nga himuon. Nag-consult pa kay wala sila gani sang gin-recommend nga recommendation either for concurrence or non-concurrence. So after the voting and after I broke the tie, so they acceded to the decision of the body. That is why ang committee ba, members ng committee who earlier opposed, sila man ang nag-move kag nag-second gani. Okay. So ang presensya abi is siyam lang. So kung mag 6-4 karon nagpulo na kamo to. Ara man sa sa jurisprudence sa Javier versus Cadiao,
nga ang Vice Mayor dala na siya sa pag-isip sang quorum, pero sa pag-isip sa required number of votes on the floor, wala siya gina-include. Mabuto lang ang Vice Mayor to break the tie. All right. So balik-balikan ko, Vice, no, ang imo sining again state nga jurisprudence ang ining Javier versus Cadiao. Sa aton sining nga mga kabombo, nabutang dira nga nagakadapat bilang presiding officer, the Vice Mayor can vote only to break a tie. No? Yes. Clearly, the Vice Mayor as presiding officer is a member of the Sangguniang Panglusod, considering that he is mandated under Section 49 na state mo earlier, Republic Act 7160, to vote to break a tie. No? Ti kung sala kuno ning pagpunstro nimo magatugas ang anomalous in absurd situation where the presiding officer who votes to break a tie during isang Sangguniang session is not considered a member of the Sangguniang, Vice Mayor Olivares, sir? Ang facts of the case sa Javier versus Cadiao, nagapakita nga wala to ganit sang tie. The Combong resolution called for the reorganization of all the standing committees of the Sangguniang Panlalawigan of Antique. So the vote was 7 versus 6. That's why nagdaog tong Combong resolution. Amo man diri sa SB sang Uton. So actually, ara sa minutes nga nakuha ang number, ang 6 nga required number to make the concurrence valid. Amo na ang number nga nagarepresent sang majority of all the members of the Sanggunian. All right. So you stand firm sa imo sini iyang sa ningin resulta karon sang deliberation last August 3. Vice Mayor Olivares, sir. Yes, Bomo Champ. And in fact, as head of the Sanggunian and as presiding officer, it will be my first obligation to defend the decision of the Sanggunian. Should this be questioned before any government agency or before any court of competent jurisdiction? Amo pa natani ang follow-up question ko sa imo, Vice, kiti may move sanday Honorable Vanessa Torita Salinas nga ginquery anay sa regional office sang Department of the Interior and Local Government kay do may nakita sila nga do why ta nagsunod sa proseso dahil lang ginabi i-check ta anay ining nasambit sini karon iyang ginhimo nyo man dira sa bahin sa Sangguniang Bayan karon. Anong imo sining paglantaw diri Vice Mayor Olivares, sir? Well, she is entitled to that. Kung gusto niya na mag personal query dito sa DILG, she is entitled to that. Pero wala ko pa na siya gina-sanction nga act of the body kati iya na iya personal, no? But then I would like to make mention the fact nga wala siya magpirma sa resolution can be a debatable fact. But I would like to clarify nga bisan la sa nagpirma sa resolution, valid ang resolution 153 for all legal purposes and intent. Kay man nga Section 469 of the Code states nga duha ka signature ang kinahanglan sa pagpirma sang ordinansa akong resolution, dapat certified by the Secretary to the Sanggunian and the presiding officer. So, na-comply na. Okay. On the note nga politikado ini, may lamod pa politika, ano paglantaw mo, Vice Mayor Olivares, sir? Probably. Oh. Kay gin-statement na gani sa committee hearing nila nga si former SB member Eusebio Gatoteo Villavicencio ang gin-appoint ni Mayor Sopronio Fusin nga iya nga bali alter ego no as municipal administrator nangin konsyal for 24 years kag ginhambal man sang amon HRMO Mrs. Elena Santander Acosta Salinas nga he met the minimum requirements, qualified siya. In fact, si Consial Boy Villavicencio, nakaagi ni siya gani Vice Mayor sanguna, by succession. That is why may managerial experience man ni siya. So, kagin question nila nga wala kuno siya managerial experience. Isang una daw man mga konsyalis da sa among nga nag-municipal administrator.
In fact, si Consial Villavicencio, nakaagigan ni siya vice mayor by succession in 1995. Alright. Sa imo sini ka part, di ka na maghulat sang opinion abi sang regional office ng DILG on this matter, Vice? Para sa akon, no need na because I stand firm on my decision, on my discretion, no, on my observation that everything has been regular, no, that resolution has been valid. All right. Sige. With this information, kag sa time, Vice Mayor Neil Olivares, sir, thank you so much. Kag mayong hapon sa imo kag dira sa Banwa sa Uton. Thank you, Bombo Champ. Thank you for championing the spirit of due process. Mabuhay and have a nice day. There you have it, si Vice Mayor Neil Olivares sa iyaman sini iyang panindugan. No? May kantanan sa sining mambal na to, naging controversial kaya gina-question karon nga concurrence sa appointment ni Mr. Boy Villavicencio, no? Sa aton sining mga taga Palamati. Ang resolution number 2022-153 nakabutang diri Banwa, aton sining basahon para sa aton sining mga kabombo. Excerpt from the minutes of session of the Sangguniang Bayan ng Uton, Iloilo, recorded during regular session held at SB Session Hall on August 3, 2022, 9 a.m. in the morning. Ang present, Vice Mayor Jose Neil Olivares, amo ang Vice Mayor and the presiding officer, Honorable medyo buron abi no, o diri ko mabasa bisa piya kong copy sa aton sining mga kabombo. All right, are. Sige. Si Honorable Olivares, Honorable Lorna, basta ang present, ang Vice Mayor, isa, si Olivares, si Lorna, medyo muring budlay kung hindi na kita mayo. Anyway, ang mga present nga SB member, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kag may duha ka absent, no? Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Resolution number 2022-153, resolution concurring the appointment of Mr. Eusebio G. Villavicencio Jr. as Municipal Administrator of the Municipality of Uton. Sa unang whereas diri under Section 48B, Local Government Code 1991, qualifications, terms, powers, duties, municipal, so on and so forth. No? Sa aton sila makabubukon kung sa dingin na plastar ang kwalifikasyon. Whereas, the attached documents to the letter of the mayor requesting concurrence of the appointment Mr. Eusebio Villavicencio Jr. submitted to the Office of Sangguniang Bayan last July 25, 2022 was referred to the Committee on Legal Affairs last July 26 are the following: appointment to office, personal data sheet, oath of office, and certificate of assumption to office dated July 1, 2022. The Committee on Legal Affairs, Human Rights, and Good Governance conducted committee hearing last July 29, 2022 and deliberated the appointment of Mr. Eusebio G. Villavicencio Jr. and closely examined the personal data sheet in the qualifications of the applicant. The committee, in its committee report, recommended the August body to deliberate the said appointment as municipal administrator in a nominal voting by all the members present. Take note, ha? In a nominal voting by all the members present, 4 were for concurrence and 4 were for non-concurrence. Butsilingon, 4 ang nagpabor, ang 4 way nagpabor. By virtue of the Section 49 of Republic Act 7160 and the IRP of the Sanggunian,
the presiding officer broke the tie in favor of the concurrence of the applicant. Whereas by the vote of 5, the Sangguniang decided to concur the appointment of Mr. Eusebio G. Villavicencio Jr. as Municipal Administrator of the Municipal Government of Uton, Iloilo, and the members of the said committee who earlier voted against during the nominal voting acceded to the decision of the body and moved and seconded for the concurrence of the said appointment. Now, therefore, on motion of Honorable Ernesto Ticao, which was duly seconded by Honorable Vanessa T. Salinas, be it resolved as it is, hereby resolved by the Sangguniang Bayan ng Uton, Iloilo to pass resolution concurring the appointment of Mr. Eusebio Villavicencio Jr. as Municipal Administrator of the Municipality of Uton. Resolved further, furnish copies of the resolution to the Office of the Mayor, HRMO, MBO, MTO, Accounting Office, Admin Office for information. Approved by majority vote. I hereby certify the correctness of the foregoing resolution. Concurred. Wala din nagperma si Vanessa T. Salinas, ang chairman ng Committee on Rules and Privileges. Attested Sangguniang, Secretary of the Sangguniang, Kerry Ann T. Lasificar, kag permado ni Jose Neil P. Olivares, amo ang Vice Mayor kag Presiding Officer. Now, sa aton siniya nga mga kabombo, ang punto sa pagpadala sang query ni Honorable Vanessa Salinas on the grounds, mga kabombo, sang ginatawag nga qualified majority. Kag kung maghambal ikaw nga qualified majority, we are talking about all the members of the Sangguniang Bayan. And by saying all the members, nagarefer ini sa Sangguniang Bayan, lakip na diri ang ex-officio member sang barangay kag SK Federation. Ti ang pamangkot sina dira, Bumbutsam, paano iya ang Vice Mayor per se? Makabig bala siya nga member sang Sangguniang Bayan sa aton sini nga mga kabumbo? Sandig diri sa Cajao versus Javier, nakabutang sa aton sini nga mga kabumbo, kag implastar man diri nga sandig sa Republic Act 7160 sa Local Government Code, nagapahayag nga ang Sangguniang Panglungsod, same as with Sangguniang Bayan, shall be composed of the city vice mayor or the vice mayor as presiding officer, kama the regular members or the regular Sangguniang Bayan members, Sangguniang members, the president of the chapter ng Liga ng mga Barangay, the president ng Panlungsod ng Federasyon ng Sangguniang Kabataan, no? And the sectoral representative as members, sandig sa Black's Law Dictionary, nga kung sa diin, naka-define dira nga ang composed of, no? Or mambal naton, form of, or consisting of, as the presiding officer, the vice mayor sa aton sini nga mga kabumbo. Sa aton sini mataga palamati. Ti sa aton man siniya nga pamangkot gani Bombo Chris. Kabombo. Sa pila iya sa mga nangin veterano man sini sa bahin karon sang parliamentary procedure, mga nagakonsulta kita, no, sa aton sini nga mga kabombo. Kung maghambal ikaw qualified majority, kay klaro sa aton sini iya nga mga kabombo sa aton sini nga local government code, nga when it comes sa pag-appoint sang municipal administrator or iban sini nga mga head of offices, nagakadapat sang concurrence sang all
the members, no? All the members sang sanggunian bayan. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti maghambal ka nga all the members sa aton sini mga kabumbo ari ang Balasiano. Section 46. Unless otherwise provided herein, heads of departments and offices shall be appointed by the governor with the concurrence of the majority or the majority of all the sangguniang panlalawigan members. Tiyan mo ni mga jurisprudence nga ginsandigan man sa aton siniiya nga mga kabumbo. Sang query ni SB Salinas. Now, kung istoryahan naton qualified majority sa aton sinimatag palamati, but silingon, all the members, not the present members. But silingon, bilog nga miyembro sa sanggunian, regular members sa sanggunian, hindi lamang kita mag-isip sa kung sino ang present sa amusadto iyang adlaw. Sa aton sinima kabombo sa sangguniang bayan, mayara sang 8 ka regular members, may 2 ka ex officio, kag 1 ka vice mayor, making it 11 sa pangkabilugan. Sa aton sinima kabombo. Sa Cajao versus Xavier, sa pagdetermine sang quorum, gin-include nila ang vice mayor. Pero sa pagbinutuhay sa mga motion, sandig iya sa aton sininga local government code, hindi na iya included ang vice mayor. Sa aton sinimatag palamati. Applying the qualified majority. Anong qualified? Anong majority sang 6 half? More than half sang more than 50% sang katunga. Kung ang 10 ang majority, ang qualified majority, pila ang more than sa half sang majority sang napulo? Hindi bala, 6. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon 6, sa aton sini matag palamati, ang natabo iya sa sangguniang bayan sa Banwa sang Uton, 4-4 lang. Granting for the sake of discussion, nga ti ara sa layi nga mabuto sa tiebreaker ang vice mayor. Sa aton sini matag palamati, nangin 5-4 abi. Wala man sa gyapon sang bearing, kay sandig sa layi, makonkor lang ang isa ka department head or head of office kung may ara siya sang buto or concurrence from all, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, members of the sanggunian. Ti dapat naka-6 gid siya. That is why nga hambal ni Vice Mayor Olivares, niya naka-6 na kami kay why man to ya pag-deliberate, why man niya question to ang Bumbo-Chris, no? Why man niya sang question to ang mga opisyal, amo siya mo sadto, so may 4 nga nagbuto pabor, kaga ang nag-nominate, and then subong sa aton sini mga kabombo ang nag-second demotion. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ang nag-vote or ang nag-move, sandig man sa mga pagklupamangkot naton sa pila ka mga veteran city councilor, board member, no? Ang mga sangguniang bayan member, nangunsiho kita, ang nag-move kag ang nag-concur, isa lang yapon sini iya kabuto, no? Sa facts nga gin-present ni SB Salinas, klaro nga wala makalapot sa 6 ang boto. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa karon, sa aton sini nga mga kabumbo, kay bangod nga wala makalapot sa 6, majority sang qualified, why makalapot sa numero sang qualified majority, no? It is not a question anymore sang breaking the tie, but the required number of votes. In the required number of votes,
is not 4, is not 5, but 6 saton sini nga mga tagpalamati. Pero kung lang taon naton sa resolusyon, no, nga ginpirmahan ni Vice Mayor Olivares sa aton sini karon iya nga matag palamati, no? In a nominal voting by all members, 4 were concord and 4 were non-concurrence. Tigin break ya kuno ang tie, 5 lang diri ang nakabutang, tapos nag-decide iya ang sanggunian nga i-appoint si Mr. Eusebio Villavicencio Jr. as Municipal Administrator sang Banwa sang Uton. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, kay ti kon 4 ang nagboto sa concurrence, 4 man iya nagboto sa non-concurrence, tapos nag-second demotion pa iya si motion si Honorable Ernesto Ticao, nag-second demotion si SB Bani, no? Ti nagduble karon to ila boto sa aton sini nga mga kabumbo, of which ang Agosto 3, 8 lang iya ang present, siyam pati sang vice mayor. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. So mas mayo nga hulaton ta ang DILG, ang regional office, now sa aton sini nga mga kabumbo sa kun ano man ang ila sini nga mangin opinion abe. Why man kita diri iya nagahambal nga sala si SB Bani, sala man niya si Vice Mayor Olivares, ang aton lamang sinadri Banwa nga ginapresentar naton ang mga facts kag jurisprudence na tuhoy sa kasubong sini karon nga senaryo in terms iya sang concurrence sa appointment sang Municipal Administrator sa Banwa sang Uton. So kung magkasubong sini nga may pinirmahan nga resolusyon kag ang panindugan niya ni Vice Mayor Olivares niya I stand firm, no, sa sining resolusyon kag mag-aakto na niya as Municipal Administrator si Mr. Eusebio G. Villavicencio Jr. Di kung mag-amo sini nga daw may ara sang medyo questionable, much better pa nga i-hold lang anay. No, kung ako yung magkuton in my own opinion, i-hold lang anay kay base nga magwa karon ang opinion sang DILG, may lang kon magpabor sa move sang pag-concur sa kay Mr. Boy Villavicencio, tikon the other way around abi karon basi kung maglibog pa ya ulo sang mga opisyales dira sa Banwa sang Uton. No, kagati siguro mayara man niya sang balasihan nga ginabasihan kay ginatamdan si Vice Mayor Olivares, granting ati malawig naman ini siya sa serbisyo, no, sa public office. O galing kiti sa aton sini nga mga kabombo, kung may mga query ti nagakadapat gid sini anay nga hulaton sa kun anuman ang mangin desisyon sini pro ti si Vice ang balyasin niya hindi naman ko maghulat sang sang opinion sang DILG. So hulaton ta kun ano ang mangin opinion karon sang regional office sang Department of the Interior and Local Government. 41 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka Banwa, naka-confine karon sa may Western Visayas Medical Center ang una nga kaso sa monkeypox diri iya sa Iloilo. No? Gin-confirm man ini sang opisyal sang nasambit sini nga Banwa kag naka-isolate naman ang mga close contact sini niya. Ang dugang nga detalye panumbalikan ta pagkatapos sang pila ka importante nga mga panumdum. Nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo.
Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online.
Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka naghahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensya
Naapektuhan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakas... Standard na time, 53 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, kay istoryahan tani malang warrant of arrest nga ginadagdag sa 3 sini ka mga persona nga ang kaso sina diri robbery with violence against or intimidation of person. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang respondents ang ginakusaran, amo sanday Ruben Sambas, Absalon Bacoyane, Melanie Villanueva. Sa aton sinikaron yung mga kabumbo. Criminal case number 22-3642. No? Robbery with violence against or intimidation of person. Sa aton sinimatag palamati. May bail bond recommended nga bail bond amo ang 100,000 180,000 each. Sa aton sinima kabombo balik-balikan naton kung anong natabo nga naglabot sa punto nga may mga ginpangkasuhan kag kanday sino ining mga persona nga kasuhan. Sa linya naton live via Messenger karon, mangikaw po naton diri si Barangay Kagawad Winnie Ganancial sa Barangay Saldivar, Buenavista, Guimaras. Kagawad, good afternoon, si Bombo Cham. Live ikaw sa Bombohanay sa Udto, makita ka sa Facebook Live, subong man sa YouTube channel, kag sa 837 kHz sa Tunsin Radio Dial, live man ikaw mabatian. Sa liwat, maing hapon, Kagawad. Mayong Ugto, Bombo Cham. Kagawad, ang natabo sa tong nakaligad sini nga mga eleksyon, nga kung sa diin, ikaw diri ang biktima sining kaso nga robbery with violence against or intimidation of person. Pwede naton mabalik-balikan kag maeksplikar mo, maistorya mo sa amon Kagawad kung anong gintunaan sini gani? Antes mag-eleksyon, Bombo Champ, before sang May 9 election, May 8 pa lang sang aga, mga alas 6, nagkadto ang akon barangay Tanod sa balay, nagapaninlo ako sa balay. Ang area sang amon balay kag sang plaza namon sa Sitio Tabay is almost siguro mga 200 meters. So naglakat ginpabalo ako ni Welmo Gabalis ang amon barangay Tanod nga Kagawad nang may panghatagay dito siguro kwarta sa kay kadamo sang tawo sa plaza. So nagresponde ako as a barangay official, nagresponde ako sa area, naglakat lang ako. Tapos, pagkaabot ko sa Sitio Tabay sa may plaza, nakita kong mga almost 100 person nga kadamo gid man sang tawo. Pero hindi na nga area nga gapanghatagay sila. May do 30 meters pagid nga mapasulod ka sa balay ni Alejandro Pilasol nga sa sagwa sang ila nga Kulokamalig, may lamisa. So naglakat ako didto kay nakita kong mga tawo nga nagasinumbali. Tay na ko bala nga sulod sa isip ko nga ga-boat buying sila. So nagdiretso ako sa didto sa area sang kay Alejandro Pilasol dira sa balay nila, sa Guaan, hindi sa sulod. May lamisa sila nga ginbutangan, nagkadamo ang tawo. Ti ko bala Bombo Champ, naka-picture ako mga 2 meters siguro nga naka-picture ako sa area nga naga-boat buying sila. So pag ga-boat buying sila, pagka-picture ko dayon, nangaglakat ko dayon kay siyempre daw na ko naka-picture na ko mo. Tapos amo na to dayon, ginagaw na to dayon nila ako niya cellphone niya. Tapos ang akon nga cellphone may ato nga cash. Tapos ginagaw lang to dayon nila. All right. Sino nag-agaw sang simo ang sini nga cellphone na Kagawad? Si Ruben Sambas.
Si Ruben Sambas. Ano ni si Ruben Sambas? Ano na siya ng job hire of the municipal EGO Rubin Sambas sa sir sa munisipyo na sa sir. Oho. Bumutang. Oho. Tinuan ay barangay Kagawad man sa barangay Saldivar kung di ako magsala. Oo, Bubutcham. Alright. Isa man ini siya sa mga akusado. Si Ruben Sambas. Si Absalom Bakuyani niya. Oo, Bumutcham ka. Ano pa na siya ng pati pa na siya Bubutcham. Ano yung iya sining partisipasyon? Upod na sila Bumutcham kay mismo si Melanie Villanueva Sambas. Siya mismo ang naghambal nga ang akong cellphone ara sa kay Absalom Bakuyani alias Abam. Upo na sila kay Ruben Sambas. Si Abam niya ano ni siya? Ex-police. Ex-police Bumutcham. Ex-police. Oho. Executive assistant man ni siya ni Governor Santo? Oo, Bumutcham. Ang informasyon ko is that anay police kag anay executive assistant ni anay Governor kag karon Buena Vista Guimaras sa Mayor Samuel Gubaren nga si Absalom Abam Bakuyani kag anay barangay Kagawad sa barangay Saldivar nga si Ruben Sambas upod sa anay barangay Treasurer sa nasambit nga barangay nga si Melanie Villanueva ang ipapanaugan sang warrant of arrest. Matapos yung ipapanaugan sila sang warrant of arrest, ano na ba siya gani mo Kagawad? Daw nalipay kag nagpasalamat gid kuman ka para mahatagan hustisya ang ila ginhimo eh. Okay, pero nagaklit anay mga kamudira subong. Oo, Bubutcham. Anong informasyon nga nakalabot mo? Nagpiyansa sila? Oo, Bubutcham, nag-bail sila Bubutcham. Okay. So, butsilingon nga ang imong nga ginkaso nga robbery with violence against intimidation, may probable cause, may kamatuuran kag atong pag-agaw nila sa imo sini nga cellphone bangod nga nakuhaan nimo sa laragway nga may vote buying. Hindi na to subong ang laragway to Kagawad. Hindi na ko kaano Bumutcham kay ang akon cellphone wala na nagbalik sa akon kay ebidensya ko tutani Bumutcham mo kay naka-picture gid ko sa area. Wala nila ginbalik. Away nila mabalik ang imo sini nga cellphone. Wala Bumutcham kay atoto ang akon gin picture nga naga-vote buying sila. Di nang ang na-mentionar man nimo may cash pa ginto gani nga naipit sa imong cellphone. Mga pila to ang cash sa Kagawad? Mga 5,000. Mga 5,000 sus Maria kagusip po. Why gid ya mabalik gali si mong cellphone plus 5,000 pesos? Why gid? Wala gid Bumutcham. Okay. So kaso ako Bumutcham kay na ko ginharas ko nila tapos damo akon mga ginpugos nila akong kamot mo tapos ginharas ko nila perti gid ang akon nga palang ni sang kamot ko nang gitom kag damo ko bakiras nagpaano man ko dayon sa Macline sa amon di nga hospital. Okay. So para sa imo naserbi na ang hustisya o galing kiti ang mayor gid kung tani nimo nga tinutuyo nga ireklamo sila batok sa vote buying, why na to kay why na sang ebidensya? Oo, Bumutcham. Okay. Na to ang vote buying kay ato tutani ang ebidensya ko wala na nakip ang vote buying. Ang nalakip lang sa kaso nila is robbery with violence against person or intimidation of person, dayon grave coercion kag direct assault upon the agent of person in authority. Okay. Vote buying para kay sino kung tani adto? Sino ginasuportaran nila nga politiko that time? Si Mayor Sam Gumaren. Okay. All right. Sige. Kabay pa nga mamatamat ng hustisya nga malabot man nimo no. Kagawad sa sining development man nga nadagdagan na sang warrant of arrest no sang kasano lang inigin dagdag Kagawad ang pizza. Oo, Bumutcham. Ang pizza sa gin dagdag ning warrant of arrest do last week pa. August 17 no. So may isa na kasi man do as per information mga kalabot diri sa aton kay do na huya ang permila masako ang chief of police na sa Buena Vista mo bag-obla. Do damo sa ginakasakuan. Pero amo niya nakapiyansa naman ang tatlo
tag 180,000 kada isa sa ila. Ha? Anyway, sige, Kagawad, thank you so much for your time sa paghatag sa dugang man sining may impormasyon. Oo, Bombo Champ, salamat kid. Alright, Deriwavit, sige, Barangay Kagawad Winnie Ganancial. Sa aton sining mga kabumbo. Actually, kagapon nagpakingangot kita sa kay sa Chief of Police ng Buena Vista. May command conference sila kuno. Pero before pa man nga nagsabat nga may command conference, ging pangayo anay akon full name. Di kinatag command. Tapos gulpi lang may command conference kag masako. Anyway, ari naman ang detalya kag at least napamatud-an sang korte sa aton sining mga kabumbo, no? Nga may natabo gin man nga robbery with violence against or intimidation of persons sa aton sini mga kabumbo nga gin pasaka batok sa 3 sinika mga persona. Si Ruben Sambas, Absalom si Abam Bakuyani kag Melanie Villanueva. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya mo tutani way na mabalik ang cellphone ni Kagawad nga ara dito nagaunod sa nga pilato 5,000 pesos, 6,000 pesos. Lakip na santo Banwa ang laragway kung tani nga makapamatuod nga may vote buying nga nag-eksister during sang eleksyon dira sa Banwa sang Buena Vista, Guimaras. Galing kiti kung way ebidensya, way kaso mo. Di ba? Amo sina. Pero tidotlan sila sa robbery. 4 minutos na nakaligad sa takna sininga. 2:00. Ang balita ni Bobo Angel, tingana ta karon. Nag-standby na siya Bobo Crisal. Tingana ta lang karon sa Iban Sini Manusay Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo kay lapaw na ginako sa Latin. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isumobot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas.
apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman,
Wala man ako nagapanigrilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanohanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan.
makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kung GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imo nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensya. Mayong hapon gid sa iyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang inyo kaupod, syempre si Tita Regine, gani nga mayong hapon gid kag akon nga mainit sa gihapon nga pag-abi-abi sa inyo. I hope you are in a very safe and good condition, especially where your health is concerned. Kabay nga, wala isang ginahilanat, wala isang ginaubo, wala isang ginatrangkaso, malayo sa mga masakit, malayo sa mga viruses, especially sa COVID. And ang pinaka-latest, ang monkeypox. Well, we have a latest about that. Kag igahatag ko ina sa inyo. Sa diligid lamang madugay. For the meantime, let me just welcome everyone. Diri sa kahapon lamang program, kaupo din niyo si Tita Regine. Wednesday na kita. Kumusta na ang buhay-buhay so far? And kumusta man ang progress ng inyong mga istorya dira sa mga naghahawid-hawid pabala? Go na, all out na. Sa pag-share sa inyong mga stories, i-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man kung mas komportable ka mo nga isulat sa gihapon ang inyong mga istorya, pwede gid na. Then ipadala ninyo care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope manayanaya gid ang inyong mga hitsura sa sining nga hapon. Ari na ang aton bahanon para sa inyo. Beautiful stories are waiting for us for this Wednesday edition sa KLP. Ari na ang aton bahanon para sa inyo, and this is of course taken from the Bombo Music Festival from Jason May Mirador. Taken as a crush. Good afternoon. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial bawa. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush.
ka na si crush. Ay ka na si crush. Ay ka na. Ay ka na. Ay ka na si crush. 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 Sorry ka na lang kasi taken na lang si crush. Ang nag-aamba, mga kabombo, si Princess Bales. Kag ang composer, si Jason May Mirador. Taken na si crush. Eksklusibo lang dito sa Bombo Radio Philippines. Oras naton 22 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. And right now, mga kabombo, may kuhaon kitang update nagikan sa kay Bombo Angel Tan. First case ng monkeypox ginkumpirmar ni Carles Mayor Betita nga taga Ila Banwa. Ay, taga Carles kag na-confine subong sa Western Visayas Medical Center. Sa mga detalye si Bombo Angel Tan. Good afternoon, Bombo Angel. Good afternoon, Tita Reg. Ginkumpirma mismo ni Mayor Sigfredo Betita sang Banwa San Carles nga taga didto sa Ila ang pinakauna nga kaso sang monkeypox sa Western Visayas kag ikaapat man sa bilog nga Pilipinas. Kag according man kay Mayor, yara subong sa Western Visayas Medical Center gina-isolate ang pasyente. Nagbase man sa impormasyon nga nakuha ni Mayor Tita Regine, nagaobra diri sa syudad sang Iloilo ang pasyente kag talagsa lang kun makapuli man sa anda nga Banwa sa Carles. Kag naibaluan nga ang pasyente ang may yara nga asawa nga nagapuyo sa Banwa sang instansya kang iban man niya nga himata sini ang nagapuyo man sa Banwa Kapavia kag uton ini suno sa interview naton kay Mayor kag padayon man sa gihapon ang pag-imbestigar kung may mga naka-close contact pa ang pasyente. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Sigfredo Betita sang Carles Iloilo, iya ginpahayag nga ang makabig close contact gid sang pasyente nga may monkeypox amo ang iya mismo man nga amay nga base man sa panaysayo ni Mayor nagkadto sa iya nga bata sang tion nga ginasuspetsohan nga may monkeypox ini subali Tita Reg nagkadto ang amay sa iya nga bata sang tion nga ginasuspetsohan na nga may monkeypox ini siya. Sa subong Tita Reg, naka-isolate naman ang amay sang pasyente kag padayon sa gihapon ang pagpatigayon sang contact tracing man kag investigasyon sa kung paano man ini nakuha sang pasyente kay wala man ini siya sang travel history outside the country kag padayon man sa gihapon ang coordination sang Rural Health Unit agud man matigayon ang mga dapat mabalaan sang mga pumuluyo for prevention man, Bombo Reg. Tita Reg, Bombo Angel? Yes, Tita Reg. Pila ganing edad sining sining biktima? Tita Reg, yes, Tita Reg. Bali, i-check pagid nato na ang further informations about si Iyaman. Kaya so far, ini ang pinakauna nga kaso. So, padayon ang investigasyon man sa subong sa aton team kag sang aton nga yes, Tita Reg, ang agud man makahatag kita sang accurate nga information man sa aton mga kabobo. So susubong nga ri aton pamatian bala Tita Reg ang pahayag ni Mayor Sigfredo Betita sang Carles Iloilo sang aton ma-interview. Okay. Parding man sa monkeypox, sir, konfirmado gid man nga taga dira sa Carles, sir, ang nagpositibo? Oo, taga Carles, subong na isolate siya sa Western Visayas Hospital. Ini siya nagatrabaho dira sa syudad. So, may asawa ni siya na ara sa istansya. Ang iya nga mga pamilya na iban utod ya hindi wala dire mga ato nga patch ang 14 ay contact trace banara sa iban nga ba mga katulad sa Otonbrato kuan papiya tapos ang asawa niya sa istansya. So wala gid siya kontak sa kalisig one ang iya nga tatay nga nakabisita sa iya at the time nga may suspected siya nga may makisalangan. So, sir, ang tatay subong, sir, diin nahamtang? Naka-isolate, wala ko kabalo kaya wala ko kapumangkot dun na-isolate dito sa lugar niya sa barangay or
darada sa Iloilo, basta ipa-isolate ko siya. Control ko pa sa among doktor. Yes, sir. Nakapuli man bidis nga, sir, nga pasyente, sir, dira sa Banwa San Carles. Wala ka pa uli, kaya may asawa rin siya sa istansya. So, ang father niya lang, amo lang nakabisita. Isa lang ila na pamilya niya. Ada sa Carles na nakabisita sa iyang father. Ano nga mga lihok ang ginaobra ninyo since nga taga dira man, sir, ang nagpositibo? Ano bala ka mo ka-preparado, sir? Well, ano man ang mga pumuluyo. Kay tuwali wala man kabisita ang kuan nila, ang sa pasyente sa Carles. Kaya Carles, siya po sa Lilo sa katrabaho. Ang one time lang ang charter yan nakabisita sa iya mo lang na. So ginatanaw pa namon, ginaobserbahan pa sa mga second kuan pala. Kontak kung may mga kuan pa, may mga indicator or mga sintoma nga ano sila sa monkeypox. Ang ginaano nila subong, ang ginafokusan na mong primary contact, ang mga utod, ang mga amigo nga nakakontak niya sa Ililong siya katrabaho. Kaya Carles po si Ililong katrabaho. Talaga puli sa ila. Tita Reg, nabatian naton man ang pahayag ni Mayor Sigfredo Betita kung sa diin iyaging klaro nga diri mostly sa syudad tinerman ang pasyente kaga dirigid ni siya obra, Tita Reg. Maraming salamat, Bombo Angel Tan, sa imong balita. Ini si Bombo Angel Pichilier Tan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Sa liwat, ginapasalamatan naton si Bombo Angel Tan, mga kabombo naghatag sa pinaka-latest na tuhoy sa monkeypox nga case diri sa Pilipinas kag may ari na diri sa Western Visayas. Oras naton 29 minutos, makaligad ang alas 2 sa hapon, mga kabombo. Ang kilala sa bilog na kalibutan nga Japanese apparel retailer ang Uniqlo nagbukas ang pinakabago nga store sa Festive Walk. Gindisenyo agud mas mangin maayo ang kabuhi, ang Uniqlo Lifewear Clothing isa ka innovative, high-quality clothing nga ginhimo para sa mga lalaki, babayi, bata, kag sa mga lapsag. Ang Uniqlo Jersey Short Jacket, ang corduroy Craft Jacket, kag Black Tech Parka ang mahimo mabakal sa espesyal nga mga offers kag bagay gid para sa matugnaw nga tiyempo. Bisitaha ang Uniqlo nga nahamtang sa ground floor sang Festive Walk sa Iloilo Business Park para sa imo adlaw-adlaw nga clothing needs para sa balay, trabaho, fitness, kag lifestyle. And right now, we are ready to give you our first story para sa sining nga hapon. It's the 24th of August, 2022. KLP, ang inyong ginapamatian. This is Tita Regine. Ari na ang ating first story para sa inyo. Gina-share diri sa aton. May ara na naman siya nga nadumduman i-share sa aton si Jesusa sang City Proper. And the letter says, Dearest Tita Regine. Good afternoon again to all listeners of Bombo Radio and to you, Tita Regine. May God continue to bless us, give us strength to face all the challenges in life. Tita, nabatian ko gid tanan nga letters nga ginpadala ko. Kaya pamati gid ako permi sa Bombo. Pati drama, tita, ginasubaybayan ko gid. Kag nabatian ko ang hambal mo. Kung nagpadalagan pa ako liwat as senator. Okay. Sang college ka or sang high school? Wala na tita, kay kagasto. Maobra ka pa stickers, ipanghatag mo, makampaign ka sa mga schoolmates mo. Balan mo tita Reg, bilugid nga campus from first year to fourth year ang kampanyahan mo. Kagdako ini nga school. Ang akon nga alma mater. Well, during my high school days, tita, tama gid ka memorable. Kay enjoy gid ang life ko. Kadlaw diri, kadlaw didto. Gakadto man kami sa binaylihan.
Ginalakat lang namon tita, tagduha ka kilometros. Bali wala ang kakapoy, basta makabayli lang. Puro sa na hot music ang akong ginasaot. Wala ako yagasaot sang sweet music. Kay damo, dayon masabay sa imo. Ginatugtan man kami sang parents ko, kay gusto nila nga ma-enjoy man namon ang amon nga pagkadalaga. Mapuli kami tita, mga 2 p.m. na kag tulugan namon, bilog nga adlaw. Upod ko man mga sisters ko, kag mga neighbors namon. Siguro, no, muning ginahambal nila, bala nga, doon na maili ka, kay grabe gitulog mo. Gusto gid manili, no? So one time, tita, nagpangayaw kami sa Banwa, Binayle, kay nag-news ang akon nga sister. Pagtungang gabi, naglinupok. Baw, nagakulurog ako sa kahadlok, tita. Kag nagdinalagan kami, tita Regine. Nagsaka kami sa ibabaw, kag nagpinanago. Hambal nila, panaog ka mo dira, basi masalabat ka mo sang bala. Tita amo lang tuging tandaan ko, wala nagid ko nagkadto sa binaylihan. Balan mo, sa binaylihan, kung kursunada nila ang chicks, kag nagbalibad sa ila, nagakapikon na ang mga boys. Tigapili gani sila ng mga lalaki. Di mapili man ang mga babae. Di ba, tita? You have a point. So we have the freedom to choose. So amo na nga wala gid ko yagasaot sang sweet music. Iban bala mga hubog na sila, baho na whiskey, ginhawa na mong kapahamot magkadto sa bayli, gapaligo. Tapos sila baho whiskey. May ara man niya tita nga mahamot man, hindi tanan galing. Ang iban bala tita, labi na ang mga palahubog. Wala sila yaga-care kung sinulang ila sa bayon. Maoy pa na sila sa binaylihan. Kung may mga affair sa school, JS prom, nag-a-attend man ko tita, okay man lang na kay mga classmates mo, mga upod mo. Kag wala man gamo, kay may security guards man nga nagabantay, kag ara man ang mga teachers. Ay, sadya gadya tita ang high school days. The most unforgettable moments in my life. Lain na yan sa buong nga panahon. Labi na sa may COVID na, do hindi na maka-enjoy ang mga students. Sa second year high school ako tita, sa nagapauli kami halin sa school, grabe gid ang amon kinadlaw, nagasalakit ang tiyan namon sang kadlaw. Bisan ano lang ang amon madumduman nga istorya. Hambal nila kuno tita, may balos gid ang sobra nga kadlaw. So nanaog na ako sa salakyan, pauli sa amon. Ti may lakton ka pa na nga mga 3/4 kilometers. Ti siguro tita, sige ang lakat ko. Ginpunduhan ako sa isa ka truck, ga-tracking sang tubo. Ti ambal ko, hindi ako magsakay, kay galakat ako, sige ang basa ko sang comics. Tinanamian ako sang story. Wala ko gali na mulalungan, gaamat na dulong. Sige ang lakat ko, nagbalikid ako, nakita ko ang lalaki na nagadalagan, gauna sa iya ang ido. Abi kuya, ang ido ang iya ginalagas. Wala ko kadipara, ara na siya sa likod ko, kaginganoy niya ako, pasulod sa kampo. Ay hala. Subalan mo tita, malagba ang tubo, kag kung dito ka sa tunga-tunga, hindi ka makita. So ginsumbag niya ako sa tiyan, kag gusto niya nga malipong ako, kay tuyo niya nga rapon ako. Hambal ko, anhon mo ako, maluoy ka sa akon. Wala gidya untat sang sumbag sa akon, kag basa na ako sang tubig. Kay sang aga maulanon. Hambal ko, Diyos ko, buligi ako, hindi ako pagpabayi. Abi mo tita, gulpi lang siya nagdalagan palayo, kag ginbayaan niya ako. May nabatian gali siya nga salakyan nga nag-agi, iya sang bata sang katsila. Wala mo tita, ang mga owners ng hacienda sa amon, mostly Spaniards. So nagdalagan ako dayon kang nagwa. Nagatulo man ang duha sang bata sang katsila sang nakita ang akon nga sitwasyon. Gintundaan nila ang akon amay sa natabo. Kaginlagas sang akon nga amay kag naabtan niya ang tawo. Pero ginhambalan siya sa mga tawo.
na hindi pagsakiton ang ato nga tawo, nga ibutang niya ang justice sa mga otoridad. So namati man ang akon amay, kagindala sa presinto ang tawo. Ginpreso gid siya tita. Abi mo tita, dako gid ang effect sa akon pagkatawo. Kaysang aga, nagkadto pa ako sa school. Samtang nagasakay ako sa jeep. Ako ang ila ginaistoryahan. Hambal nila, may ginrape ba lang nga teenager? Baw nagbleeding gid daw. Na hospital gid. Kaluoy man nga bata. Bako sa self ko. Grabing istorya ba? Exaggerated. Pati sa school namon, amo man na ang nabatian ko. Pero wala ko sila ginmind, tita. Kay wala man sa natabo sa akon. Hindi man ako ya guilty sa ginapato-pato. Imbis nga buligan ka, gintumok kapagid nila. Until nadula malang to tita ang istorya. Kaghambal nila, wag mong pansinin ang naninira sa'yo. Wala silang magagawa, kaya't sila'y nagkakaganyan. Sa kanta bala tita, nga nung si Balasi. Okay, sino ba sila? At least, my conscience is clear. Pati bala iban nga mga classmates ko, tawag nila sa akon, ginrape sang tawo. Hindi man nambi. So, ginreport to sila tita sa principal paghambal sang classmate ko, ginkigan siya Kung hindi ko mangisog tita sa paghambal sa principal, hindi sila maguntat. Hindi man ko gusto mabalaan sang parents ko. Ako yan nagsulbar sang problema ko. Through prayers man tita. Kaya pa matyagan ko, nagakaupos ako nga kandila. Ginaguba ang dignity as if my life is getting smaller every day. Ngang iban, gusto bala i-destroy ang life mo? Instead tani nga buligan ka, ginbuligan ka patumok pa idalom. Adding insult to injury. May mga friends man ako nga nagalaygay sa akon. Abi mo tita, nagtubo ang nerbiyos ko kung maglakat ko. Hindi ko gusto nga may gasunod sa likod ko. Gusto ko siya mauna. Mapundugid ko na kag paunahon sa likod ko. Daw wala ko balasalig sa mga tawo, kapin pa kong lalaki. Kung malayo pa sa likod ko ang tawo, gadalagan ko na tita para hindi ako maabtan sa nagasunod sa akon. Ang trauma sa kabuhi ko, gradually nalipatan ko man, paagi man sa prayers, kag nagbalik man ang trust ko sa mga tawo na masaligan man. Tita Regine, wala man ako ma-rape sang tawo, kag wala man siya nagdugay sa prisuhan, kag ginpatawad ko naman siya sang iya nga sala nga nahimo sa akon. Si Lord na bahala sa iya, kay hambal ni Lord, vengeance is mine. Forgive and forget. Revenge or regret. I thank the Lord for sending an angel to save my life. Till here na lang, tita. God bless you and keep safe always. Don't get tired of reading our letters. May God give success in everything you do. Thank you for the patience in reading my letter. Thank you for the motivation to be able to continue to move on. Hate the sin, but not the sinners. Very respectfully yours, Jesusa. Kag PS, ang picture ko to gali tita sa last letter ko, ang naka-white bag, may eyeglass ako na tita. So ako na, ang may eyeglass, ako na. Proverbs 18, gossip is so tasty, how we love to swallow it. Thanks. God says, call me in times of trouble. Call me in times of trouble and I will answer you. I will protect those who know my name. I will send my holy angels to guard you. And another PS. Tita Reg, grateful gid ako nga babatian man ang akong mga stories or through radio, through your program KLP. Ipaagi sa amon testimonies, mangin living witness man kami ni Lord, nga masugid namon how God works in our life, how good the Lord is, how wonderful God is.
hindi ko gid malimtan ang hinimuan sa akon kabuhi ni Lord. God loves us so much. I want the world to know God is my Savior, my Lord, my strength, my refuge. God is enough for me. Again, Jesusa, Sun City proper. Indeed, through your story, Jesus, you have just proven nga ang tanan gid man no nga nagakalatabo diri sa aton nga kabuhi may mga hidden purposes. May mga rason kung nga ang natabuin na sa aton. And so that is why we hear of many victims like rape victims, mga biktima sa ano pa nga mga kasakit no nga inagyan sa ilang nga kabuhi, giving testimonies, sharing kung anong ilang nga inagyan, so that no they become the mouthpiece of God, to praise the Lord and to share how good is our Lord no sa pagsalbar sa ila, and at the same time sa pagkambyo sa ilang nga kabuhi. If amo to ka painful ang ilang nga naagyan, after nga nalampuasan nila ang ina nga stage, ang ilang nga kabuhi, ang ina nga trauma sa ilang nga kabuhi, they come out very, very strong. They come out in the open with just one purpose. Nga mapahibalo sa mga katawhan, especially like say kung na-rape, well, sa mga kababainhan, nga kinahanglan no kung paano protektahan ang kaugalingon kag kung paano nga i-self-love, mag-self-love so that mas mahapos ang makarecover from that trauma nga inagyan sa isa ka babae. So in your case, wala to yan na dayon, ang imo nga trauma is more on sa mga marites nga exaggerated ang mga istorya. Kag, well, of course, ang ginbilin man sa imo nga after sang sina nga incident, every time na siling mo maglakat ikaw, may nagasunod sa imo nga likod, hindi ka naging komportable ka tama. Because that's exactly what happened, no? Ay kaya kabalo, may nagasunod gali sa imo, pagbalikid mo, abi mo hindi man ikaw ang ginasunod, gali kay ikaw na ang punteriya. So many lessons, so many nga mga guiding tips nga pwede nga mahatag sa mga iban man so that ma-avoid nila ang ina nga insidente, ang ina nga sitwasyon nga posible man nga matabo sa ilang nga kabuhi. And the very beauty no sa sina nga ginpa-experience sa imo, sa sina nga ginpa-go through sa imo, so that you would become the mouthpiece of the Lord in proclaiming how good He is. That all throughout no sa imo nga journey, the during and the after, mabatyagan mo gid ang iyang presensya, kag mabatyagan mo gid how He works in your life. Kag amo na ang luyag mo nga i-emphasize sa mga listeners naton, sa mga kababainhan, to those nga ginasharean mo sa imo nga istorya, nga never give up, because just keep on holding on, because ang aton nga Ginoo would never give up on you. And He would always be there, and He can turn around things from bad to good para sa imo. And why kita kabalo no ginagamit gali kita ni Lord as instrument so that makabulig pagid kita sa iban nga mga tao. So thank you so much sa imo sa mga beautiful stories nga gina-share mo diri sa aton. And I do believe na at this point no wala na gid no traces at all of that trauma sa imo nga life, just like no ang imo nga pagka-recover man sa imo nga trauma sa tong nagka-aksidente kamo sa vehicle, hindi ba lang sa imo hindi ka na gid siya every time nga magsakay ka sa jeep gasinggitan ka, ay feeling mo ka dasig sang dalagan sang salakyan, but actually hindi man. But it's good that you were also able to recover just
as you were also able to recover sa siniman nga nangin bad experience mo nga gingamit mo gid so that maka-help out ikaw sa iban nga mga tao. Thank you and God bless you always and keep on proclaiming the goodness of the Lord. Oras naton 46 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahimag. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayunan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre.
Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga bakulodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Sigurado nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami, hindi mahilig. Minutos bago magabot ang alas 3 sa hapon, yari ang mga importante ang kaywatan sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana tubtub Agosto 27. Sa ini nga Sabado, that's August 27, ang pinakasampaton nga rock band sang Iloilo, ang Binhi Band.
Natala na nga magpagawa sa ilang maid-id nga ginpili nga mga rock songs sa duha ka oras nga musical extravaganza sa concert at the Plaza mag-aumpisa ini alas 6 sa gabi. Sa sini nga kaywatan na pulo na naman ka mga espesyal kag batahom nga mga Plazuela mugs ang igaparaffle sa mga parokyano sang Plazuela de Iloilo. Kag sa Agosto 28, Domingo nga adlaw, masang kagabukas ang ganhaan sa La Tolda para sa mga luyag nga magupod sa regular nga misa nga ginahiwat kada Domingo alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, maghalag kita sa pangamuyo nga kabay aton gidumdumon nga ang Ginoo upod naton sa tanan nga tion agud hakson kita sa iya mahinalungon nga butkon ilabinagid sa mga tinion nga kita ang ginakibang. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Diretsuhan ta, isa pa ka story. This is just short. Kag luyag man nga i-share diri sa aton ni Miss Jen sang Guimaras. And it says, Dearest Tita Regine. Alright. Mga kabombo, instead sa story ni Miss Jen, kay quite long gali, no? Nalipat ako ang kay Joyce, amo ang hindi long nga story. So, ang kay Joyce nga story, ang aton nga basahon sa sini nga hapon because we only have 3 minutes left before 3 o'clock. And so, ari ang luyag i-share sa aton ni Joyce ang haro. Good afternoon, Tita Regine, sa inyo dira sa Bombo. Good afternoon man sa tanan ng mga nagapamati subong. Tawag ako sa kay Joyce, kag may ara man ako luyag nga istorya sa imo nga program, ang KLP. Nagaedad ako subong sang 19, kag college student. Sang wala pang pandemic, may nanobyo ako, Tita Regine. Tawagon ta lang siya sa codename nga si Harold. Si Harold, nakilala ko through sa isa ko ka-friend nga babayi. Magpakaisa sila nga duha. Sa birthday ni Joy kami nagkitaay, kag nagkilalahay. First year criminology student siya sang amuto nga time. Nanamian ako sa iya kay kasadya bala sa iyang pagkatawo, do ka joker kag carry niya ang mga jokes niya. Wag ko kabalo, ngagin pangayo niya gali ang akon nga number sa kay Joy. Isang una text lang, isang ulihi nagasugat-sugat na siya sa akon nga school. Kay ti wala pa to yung pandemic. Hasta nga nagpangaluyag na gid siya sa akon. Namian lang ko kay ti kasadya gid sa iya nga kaupod, daw wala gid sang dull moments kun siya ang upod ko. Permi lang ko nagahiri-hi, kag daw happy lang ko permi. Ti siling ko love na ni siguro, kay namian ko nga makita ko siya, kag makaupod permi. Gani nga ginsabat ko siya, Tita Regine, so nangin kami. Siyempre secret lang anay ang amon relationship, kay medyo strict ang parents ko. Hindi pa pwede ka nobyo. Pero gakadto man si Harold sa balay. Pero syempre, ang pakilala ko, friend lang. Kag kung magkadto siya sa balay, upod niya permi, iya pa kaisa nga si Joy, para hindi halata. Di patago kung mag-holding hands. So dalom lang lamesa, ni gani kung magtalikod lang si mama kag si papa. Nagalagaw-lagaw man kami sa ni Harold, pero hindi pwede ang date gid. Kaangay sang mga lantaw-lantaw sini, simba, pwede na. Tambay sa plaza, pwede. So, bisa na muna amon set up, pero happy man kami. May mga away-away moments man kami, Tita Regine, like atong nabalaan ko bala nga naagahan sila sang iya nga barkada, kay tinaginom-inom, tapos nung may mga gina-check out pa siya nga iban nga mga girls, pero ato tanan, naistoryahan man namon. And so far, do okay gid sadto ang amon nga relationship. Nagumpisa ang problema sa nagpandemic na kay ti limitado na ang amon pagkita ay hindi man pwede basta makagwa lang kag makalagaw. So, text, call, kag video call na lang. Kami nga duha. Ti sa una permi pa, pero sung lihi naglaka na lang. Especially sa iya nga bahin. Ang mga texts ko laka niya na lang ma-replyan. Hasta nga nangin malaka na lang gid ang amon nga pag-communicate. Sang una nasakitan gid ako, pero sang ulihi, donadula man lang. Pero nag-take gid ko yung effort para nga maistorya siya, once and for all.
kung ano ang maayo namong himuon. Ti mayo kay nakaistoryahanay man kami, kagamuto, wala na damo nga drama tita. Nag-decide kami nga i-end na lang ang among nga relationship para wala na bala expectations, kag wala naman pressure sa tagsa-tagsa. So nagkasugot kami kag nag-part ways man kami as friends. So amo na tita Regine, bangod sang pandemic, nawad-an ko ya love life. Pero okay lang ko maayo ganina para nga nakakonsentrate ako yung maayo sa akong nga online classes. Mayon subong kati balik na ang face to face, medyo na mag-uha naman pero nag-a-adjust ta. So hasta na lang diri, madam ug salamat sa pagbasa mo and God bless. Astanan kag stay safe and stay healthy. Joyce Sangharo. Salamat gid Joy sa imong mga short story. Well, ang iba no, kadamo gid man sa mga nagkakalatabo, ang iba nagka-love life, ang iba niya nadulaan sa love life during pandemic. We are still in pandemic but not as amo na ka istrikto no ang aton nga hulag unlike before. Ti subong gani nag-back na kita sa face to face. But you're still very young. You're only 19. Focus on your studies. The cliche, no? Pero abi mo bla, that is really, really true. So, enjoy life and at the same time, focus lang gid, prioritize ang imong pag-eskwela. Kung maabot naman si love, maabot lang na siya and ikaw na magbana-bana if carry mo na liwat, nga magka-love life, magka-relationship. But if not, hindi mo man na iya silingan kinahanglan, piliton gid ang imong kaugalingon. So it's all up to you kag ikaw ang mas nakahibalo what's good for you. Good luck gid sa studies mo, Joyce, and ikaw man ha, you take care always. Salamat gid, 2 minutos na makalipas ang alas 3 sa hapon. Jen Sangimaraz, next time na lang ang mga story kay very very long gid siya. So kung push through ko siya, gid kita, mautod gid ang aton nga pagbasa sa imong story. So that's why nga kay Joyce na lang kita anay sa sininga hapon. But anyway, maraming salamat. Bantayan nyo ang iban pa nga mga istorya. Buwas naman mga kabombo sa liwat nato nga pag-ubdanay diri lang gihapon sa kahapon lamang program. Madaming salamat sa inyo. Balik ako sa inyo buwas. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa KLP. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.